Gintupok sang kalayong isa ka balay nga ginaobra nga boarding house sa barangay Bulilao, distrito sang Mandurriao, syudad sang Iloilo. Mga takna alas 12:24 kay nasang udto. Makita ng tuman kadamol nga aso kag pagdabadaba sang kalayo. Sa aerial shot nga ginkuha sang panay emergency team, makita ang tuman kadako nga sunog. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera kay Anthony Balino, nagadumala sang boarding house sang iya mismo nga tiyo. Nakapanimaho ang mga ini sang sunog nga elektrikal. Sang hinali lang nagkalayo ang isa ka kwarto sa ikaduha nga panalgan. Gintinguhaan pa ni Anthony nga tapnaon ang sunog pamaagi sa pagbasya sang tubig. Apang tungod nga himo sa kalabanan sa light material sang balay, madasig nga naglapta ang kalayo. Siguro kay ginawa ko isa lang og ina nga din bulig sa barangay para matawag kong biro. Ara man nga borders kinabasya ko tubig pero hindi kin malagas. Sino mga borders sa balay, ikaw kag mga borders? Mga border. Maswerte lang nga wala sang may napilasan kag madasig nga nakagwa sa puluyan ang mga borders. Apang sa masubo nga bahin, wala ang mga ini sa nasalbar nga pagkabutang. Sir, mga 12 o'clock pasado, sir. May nagipinamawan ako sa kurente nga mabaw ang barko, mabaw ang kurente. Mga 12 pa, sir. 12 pas mo naghalin ka sa boarding house? Hindi, sir. Kakapanyaga lang namon, sir. Kapanyaga? Yes, sir. Tapos, ang nasimutan mo ng ba? Nasimutan ko, sir. Tapos dugay-dugay may nagano nga kalayo. Ang barkang babae to kag lalaki sa babaw. May sunog, may sunog. Tapos kalayo hulbi lang magano, sir. Magdabdab, sir. Wala kami kaampiri para nga una, sir, bala. Tapos yung mga gamit pinagwala namon dira, sir. May mga gamit pa kami dito, sir. Ano mga importante mo nga gamit, ma'am, nga nabilin? Mga sapatos namon, sir, sinilas, mga bayo, pag-iban dito, sir. Mga gamit namon sa pang-ano, sa pag-ano bala, sir, pag-duty, sir, ara pa man, sir. Sapatos namon, ara pa, sir. Bawa. Sa pagpangusisa sang Radyo Bandera Iloilo kay Fire Chief Inspector Pobleo Boboy Plotenia, Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station, yara sa kapin 340,180 pesos ang estimated nga balor sang kahalitan kung sa diin duha sa mga puluyan ang totally damage. Nalakip ng puluyan ni Jonah Lacson kag partially damaged naman ang isa pagid ka puluyan. Sa karon, padayon pang investigasyon sa mga katapos ang BFP Iloilo City sa ginhalinan sang sunog. Apang wala naman nagadula sa posibilidad sunog kay Plotenia nga posible ginhalinan man sang sunog ang elektrikal. Temporaryo naman nga magatiner sa evacuation center nga igahatag sa barangay masubra na pulo ka mga nagaboard sa nasambitan nga boarding house. May pahanumdum naman si Plotenia sa mga pumuluyo, ila binagid nga tuman kainit ang siyempo. Yes, ginapaliwat-iwat nga magalong kita, especially kung ang aton nga mga balay na wala tang tao, no? Kahit mostly so may mga boarding house ni mga sungoy babli may check nato ang aton nga naka-unplug kag secure ta permi nga safe ang aton balay kag when it comes sa electrical, no? Kay especially kung okay lang ako mga sunog matabok isang adlaw kag wala lang may ma-involved nga kabuhi bala. So halungan ta lang kay sa aton diri nga natanaw nga adlaw siya nagtuga probably base may manalipatan, no? So yan nato nanay kung ano gid ang gintunan sa sunog. But we already determined kung di ng origin ara sa second floor. Upod ang bilog nga puwersa sang Radyo Bandera Iloilo, upod kay kabanderang Arnold Soqueña kag kabanderang Warren Candame. Ako naman si kabanderang Ray Espeja Umalay. Nagabandera sa mutudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.